Kada Domingo, las 9 sa aga, kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, mga kagabilang kabahin sa Western Visayas. Welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa inyo alagad, Aksyon Boy Duran. Kaato sa nga pagpangalagad, ginadulong gyapon sa inyo. So sa sinuwata, sa siling nato mga kaaksyon, karon nga Domingo, September 18, 98 days before Christmas, kag 105 days before New Year. No? Kag sa ato sa pagpangalagad karon nga aga, mangin bisita naton dire no sa Kapihan sa Aksyon ang Secretary General sang S-Tone, no, isa ka organisasyon sang mga jeepney drivers naton diri sa siyudad sang Bacolod. So mangin kaupo daton karon nga aga ang ilang sining Secretary General migo naton Albert Villanueva sang S-Tone, no. So Bert, morning and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Sir, mayong aga no correction ng mali ako yung chairman ng Stone. Chairman sa Stone. Okay, sige. Late GC Ortega siya itong Secretary General. Pero may nagbulas naman siya, si Junjun Asis. Okay. Ang presidente man yung shopping. Mali ako yung man yung chairman ko yung Stone. Sige. Stand corrected. No, salamat din sir for the for the correction, no. Anyway, sa liwat may aga sa imo, welcome diri sa aton nga Kapihan sa Aksyon, no. Ang balanta di bala ang parte sa sitwasyon ninyo nga mga jeepney drivers. Kung magsilingit na jeepney drivers, of course ang traditional nga jeepneys naton, no. Pero antes na Bert, makadto ko anay bala sa sining bag-o nga taripa bala sang LTFRB bala nga nagapasaka sa pletihan naton. Ang saka sa plete, I understand sa traditional jeepneys naton pesos ang saka, no, di ba? Hello? Ay, nautod sa Aksyon Oliver? Nautod si Migo Talbert. Ang hindi siyang nautod ang iyang linya ang hello? Hello, Bert? Dali lang. Ibutangan na liwa kay i-dial taliwat kay daw ang signal tong ulan-ulan nga daan niyo. Daw hindi mayo ang resulta ni sa aton internet sa aton mga linya. Diri sa amon sumong sa area namon may brown out pa. I think ang Sineco may arang nga scheduled brown out in some areas sa ilang service area. Pero diriya do ariman brown out man kita dira do may ginapaubra nga mga poste ang Sineco. So dugangan pa nga nagaulan-ulan sumong sa aton sini nga mga kaaksyon medyo halong-halong man sa aton nga pagbiyahe bangod sining pag-ulan-ulan sa pila ka areas no diri sa siyudad sa Bacolod aga pa kay na nagasugod na ang pag-ulan-ulan, no. So sa aton dira nga naga-monitor ya sa Facebook, please like, follow and share sa aton nga pagpangalagad. Balikan naton si Albert Villanueva, ang chairman sang S-Tone, isa ka federasyon sang o kun isa ka organisasyon sang mga jeepney drivers naton diri sa siyudad sang Bacolod. No, ang pamangkot naton kay ning
ining saka bala nga ang taripa nga bago sang LTFRB nga nagapasaka sang pesos bala sa plitihan sa aton traditional jeepneys. Saan ni siya Bert Makwan? Saan ni siya ma-implement gid? Actually, sir, no, wala pa man gid implementasyon. Bali yalan na yaman datos ang LTFRB Central Office. Pero diri sa aton sa Negros Occidental, or especially sa Region 6, daw wala pa man gid ya. Kaya dinaulat pa man lang yan namon ang metrics o ipang halin sa LTFRB, kaya amon na sila ang pag-implementar. Sabot silingon gali nga subong sini ara kita gyapon sa 11 pesos nga regular nga plitihan naton. Oh, as of subong, siyempre aran tanay sa 11 pesos nga regular fare, kag 150 for succeeding kilometers. Okay, sige. So matag na kay base maglinalisay bla ang aton dra nga mga pasahero kag mga drivers naton. So matag na wala pa. Kung ganyan ibaluan daw sa Oktubre pa niya mas sugod mo ining bag-o nga taripa sa LTFRB daw nakita ko sa mga balita daw October pa ang iya sining implementation, no? So laton tagid ang kuan ang matrix ano. Laton tagid ang taripa bla nga ginapapili hindi bla ginapapilit yung man ang taripa sa inyo nga masalakyan kung may ara pagsaka Amo man gani sa daw amo man namon ginahulat nga halina sa ang ginapagwa na yang nga news halin sa LTFRB ila pala na iya balikon baga balita pa man lang na pero wala pa ta dokumento nga ginahuyatan para nga pakita man sa mga pasahero nga amo na subong plitihan. Sige, okay. Nawakadto ko ni bala sa sitwasyon sa aton mga jeepney driver subong bala. Kabalo kita nga daw damo na nakita nga mga modern jeepneys nga nagabiyahe diri sa pila ka mga ruta sa siyudad sa Bacolod. In fact, I understand gani daw kahapon guro ay no saan masugod ining mga biyahe nga ruta punta Taytay bla nga isa man sa pinaka madamo man naton nga kuan pasahero. Anong sitwasyon sini gid Migo Albert man? Saan gini ang full implementation sini sang sa ibaluan saan gid ang full implementation sang sining aton nga Jeepney Modernization Act? Actually, sir, ang implementasyon sina, in 1 year, kinanglan 100% sila. Okay. So, ang 1 year sina nila, daw up to March 31, 2023, okay. so kinanglan makompleto nila ang siyudad sang Bacolod, ang 1,066 to 1,098 ganina kinanglan makompleto nila 100%. So ngamon lang daya ginayo nga kami sa tradisyonal nga ilinyo lang yang ngamon nga planong visa dahil hindi man kami niya sigurado kung bala ma-maintain nila o kung ma-sustain nila ang ila balayan kada bulan kay base bala pitik sintas magulpi lang ni sila madula kay pang-embargo nila ang mga unit. So ang ila sini nga problema pila balang ila nga amortization kada bulan. So mo na sa ganing nga gina problema man tubong sa kabilugan o sa mga driver nga nagadala sina kami mga kuta-kuta sila. So kung hindi sila makalambot ang kuta nga amount nga para sa ilang gross income, so ti problema. So ti ang problema dahil sang korporasyon o kung sang kooperatiba, ang amortisasyon nila kada bulan. So diet ila na gusto nga magbiyahe o kung magpilad o kung nag-iya sang sobra 2 milyon kada unit, no? Kaya kami kapangayo kami bulig sa local government, nga amon nga traditional o kung yung individual, kag palang abuyan sang amon nga mga gagmay nga operator, hindi lang pagdulaon. Amon na yung amon nga ginaayo. Okay, areho, ang Jeepney Modernization Act, kung tanaw naton, kasuguanan niya mo nga dapat, by that time sa linimo, March 31, dapat modernize na ang aton sining mga jeepney dire. Hindi malayo nga base ang aton traditional jeep, dulaon ina siya. Actually, okay man kami na. Amo na ganing ang solusyon man namon o kung win-win solusyon ang pagimoon. Kaya nakamit naman kami kay Mayor Albe. Sa mga LTFRB, labi na sa regional director naton, nga nakamit na kami sa Office of the City Mayor naton. Pero si Mayor Albe, hindi siya pabor. Nga ma-displace, nga madula, amo na sa mga sistema lang modernisasyon okay man na sa kami man mismo sa mga tradisyonal o individual nga mga operator wala kami nagakontra o kung wala kami nagadumili sa modernization program sa national government. Ang ginadilian ang yanamon ang ginapangindian ang sistema. Ang sistema nga pala nga buyan sa individual iatag mo yan kung kay sino daya Poncio Pilato kag magulat. Ang pala nga buyan nga daan yung individual yung mga operator is
adlaw-adlaw alin sa agaya para niya sila panimalay. So kung isalig mo ya sa sino man nga punsyo plato, like isang kuog o korporasyon, ano dayang imo ya palangabuyan kadadlaw. Amo na dayang sistema nga hindi nami. Dalay ka. Ining aton nga mga modern jeepney subong, gina-operate ni sang mga korporasyon or kooperatiba siguro, no? Muna siya. Kamuya sa, let's say, Stone, kundi daw organisasyon makamo, hindi kamo yung pwede ka porma kooperatiba, kag parang, muna bla, parang kamo maka-operate man sa mga modern jeepneys? Actually, nang willing kami. Nakahimo ganina ang previous nga, like sa kay former Councilor Dindo Ramos, nagdiho na sa gani nga nagseminar kami natanan, no? Sa iyasang kooperatiba, sang co-op, sa party na sa DOTR, na gusto man namon. Pero pagkabalo naman nga ang sistema mo sina, so hindi nami. Ano hindi namian sa sistema? Ano hindi namian? Ang sistema kamo gani nga magulutod, medyo isa kadlaw, medyo lainay buot. Ang imo nga palang abuyan, ang imo nga lan, ang pribilehiyo nga ginatag sang LTFRB sa imo, para palang abuyan mo, ihatag mo sila, babayad ka pa. Ano naman, anong mo silingon man? Silingon na sir, ang imo nga franchise, ihatag mo sa co-op o kung sa korporasyon para i-consolidate. Pag consolidate, pagbuha siyang consolidated na nga papilis, nga dokumento, hindi na imo ngalan na nila. So kung silingon, ginbawi isang LTFRB, ang imo nga pribilehiyo, ihatag mo sa kay sino nga supikato, bayad ka pa. So, way ka na ngalan. Okay. Amo na sang hindi namin ang sistema. So, silingon gali, ang mga franchise ninyo, kung gusto nyo mag-operate, ibuta hatag nyo amuna, tapos ang taran ng franchise, isaho na lang, daw mo na? Isaho na. Sa ngalan na sang co-op, o kung sang korporasyon. So, kung mag-himot mo, wala ka na, pangabuyan mo, wala na. Wala ka na, pangadlaw-adlaw mo, wala na. Paulat ka lang, kung pamangkot, anong imulaton? Okay. Ang akong din tanaw ti gintagaan ka mo hasta sa March 31, 2023. What if tabo abi, what if dulaon na nga aton nga mga traditional nga mga jeep na kay base makumpleto na ang kuno ang mga modern nga mga jeepneys bala nga mga serbisyo sa aton mga pasahero? At way kami mo, una mo gin man ang mandato sang national government, kagton updan man niya sang LGU, sang local government sang Bacolod. So, be it. Wala kami mo. Kaya muna na yung, actually, hindi mo nasalay Kaya ang problema man lang niya sa pagkabilugan is ang Cleaner Act. So, kung Cleaner Act ang problema, engine man lang. So, amon willing kami mag-rehabilitate sa amon ng mga unit, island engine, na para kung ano ang nakakadapat para mag-participate sa Cleaner Act. Kaya ang ining modernization, hindi man siya layi. Mandatos lang niya sa DOTR, pagi sa LTFRB, na magpartisipar sa layi sa Cleaner Act tungod sa global change sa nagtatabo. So, amo na sa naglambot sa modernization. So, nga mamodernize, kaya nga magbiyahe ka sa dalanon, sang sobra 2 milyon, nga pasi pwede man lang sa 500,000. So, amo na yung hindi nami. Okay. So, ang ako na tanaw diri kung may ara. Abi ko lo na sa kay act ni sa mo Jeepney Modernization Act, di bla naman na. Hindi na sa layi. Hindi na sa layi ang modernization. Kaya kung lang sa Joint Memorandum Circular. Joint Memorandum Circular lang na yan. Kung baga, department order lang na yan. Yan ang DOTR, naging implementar pagi sa LTFRB para makapartisipar naman datos muna nila mo. So, ang daw lagi naman lang sa hanaya sang transportasyon. Okay. So, why niya siling daw ang Congress nagpasar sang hagna parte sa jeepney modernization? Wala na yan. Wala na. Bali, gusto niya ang DOTR pagi sa LTFRB magsunod sa lagi sang Cleaner Act. So, ang kanyang mandatos nga ginhimo sang LTFRB. Na pagi sa alin man sa DOTR pagi sa LTFRB. So daw department order ni sa gali. Oo na, department order na. Pero daw wala man gapon mahimo kay may mandatos man sila o kung may power sila magpa-implementar tungod magsunod sa sang Republic Act na iya sang Clean Air Act. So dragin basig sa Clean Air Act, dragin basig ang jeepney modernization. Amo na sang ginalinan sang inang modernization. Yung nga modernization, gagkat amo ginang amount.
Kakamo diri sa aton sa Bacolod, sa siyudad sa Bacolod. Kinahanglan gid lang mag-modernize ang hindi man na gani jeepney kundi minibus. Okay. Kinahanglan gid bala nga ang imo pala nga buyan magbalor gid sang 2 ka milyon sobra. Kag ang ina hindi man na nimo pa nga buyan kundi negosyo. Negosyo sang makasarang. Ang punto mo dira siguro kung moderno gid mga jeep, pwede mo ma-modernize ang inyo nga mga jeep. Oo, gani. Amo to kani nga pag-meeting namon upod sa LTFRB, kantay Mural B, nga sa sina, daw hindi man si Mural B pabor. So, hinati kung islan ang inyo engine, okay ka mo, Euro 4, oo, okay kami, Mayor. Islan sa engine. Kasi ang question mo lang di, ang cleaner act mo. Okay. So, islan engine. Ano bilang engine nga, kahit di damo man di assembler, mga license assembler din sa syudad, dyan, Negros Occidental. Okay. Nga bakal kita sa bago nga unit, nga gabilis ang sobra 2 ka milyon. Oho, okay no. So, ang ako nakita kong punto bala ninyo no nga Clean Air Act ang ginhalinan sini. Now, kung comply kita sa makina kinanglanon para sa Clean Air Act, isla ng makina nyo muna? Oo na, naman ang punto namon. Kasi Clean Air Act man lang niya ang pagpatuman ang pagpartisipar sa DOTR sa pagpatuman sa layi nga Clean Air Act. Okay, naintindihan ko inyo nga punto, no? So, hindi kinanglan nga magbakal ka sang 2 ka milyon nga balor sang unit kung mag-comply mo lang kita sa provision sang Clean Air Act, kundi nga isla ng inyo nga mga makina. Oo, kagi pa kayo ang lawas, siyempre, ang body, siyempre, malimyo. Yate, kung galing islan ta engine, puting lawas ang inyo, ang body sang inyong salakyan, basta ipagalpalon, ya islan Kung ano ang nakakadapat. Kung di man na kayo, balo ka, sir, ang realidad, may ahinsya kita sa gobyerno nga naga-check up sang mga public utility jeepney o kung public utility vehicles kada tuig. So, ano pagid ang kinanglanon para ma-istrikto o kung mapatuman ang inatawag natin ng Cleaner Act? Okay. Nakuha kong punto mo, no? Nakuha kong punto ninyo ng mga drivers ng traditional jeep, no? Pwede nyo man ma-modernize gali ang inyo yan kon, Pwede man makakomply sa requirement. Kung ano requirement, di ba? Hindi kinahanglan nga bakal kita sang tag 2 ka milyon na. Actually, hindi man nakasarang aton mga drivers, mga operators, daw operators, hindi kasarang na Pero kung mag-ilis lang yung makina, kayuhon ang inyong mga kaha sa salakyan nyo da nga para gwapo man. Kag siguro, mabutangan nyo man na wifi, wifi o aircon, ano nga pagkabutang. No? Pwede man na butangan na baniko lang kasi open air man na. Malo ka sir, ang sundaran. Ang ining aircon, kung may gamasakit, basi tanang nga po sa iro nga radyo sulod, basi nang malasakit man. Malat na, makuha, no? Kaya close sa mo. COVID subong, basi kung may ara pa sa iro nga tibihon, o kung may hipa, o whatsoever kung nga mga makalalaton nga mga masakit, basi nagain pa. Compare sa open. So kung dapat mo na ilapan na nawan, galing yung ila ginalantaw, anong epekto? Ang epekto ni para man lang niya sa ila kagalingon Sa sinong na tumod mo na? Wala ko naman ginatumod. Wala ko naman ginatumod. Tumod silingon, ano ba lang ilang tinutuyo? Kaya ang ilan para sila Mayor Alvin ang mangkot, anong objective sinisang ko? Iyambal ko, siling ko, ilan yung objective is one time, big time man lang. Meaning? Para sa imo, mag-private kabla, privado ka, no? Citizen. Bakal ka auto. Bakal ka salakyan, nga brand nyo. Di ba may isuoping, halin na iya sa dealer, may ara ka din na iya. So, amo niyang ila tinutuyo. Pagkalasong tuig, si Pabala, ambal ko gani 100,000 So, ambal gani nila kung nasubong, galambot na tag 400,000. Kay mayo ni sa ekonomiya, o kung mabakal ni sa ang mga bago nga ang brand new nga mga salakyan. So, naga-promote ni sila, promosyon, amo niyang imo, amo ning inyo. Kung sa akon kung makuha nga brand, amo ning inyo. Okay. Kasi one time, big time kung intindiyon. Pero tapos, doon tuwig, kung maglawig, kung masarangan nila ang amortization. Okay. Di ba sir, ang amortization, 7 years? Pila? 7
7 years. Oh, ang magaling sa LTFRB, wala man kami nagambal nga 7 years sila. Depende na sa ila transaksyon kung pwede man sila 3 years o kung 4 years. Protein 2 million bala. Plus interest. Individual mo, pila mo bala amortization kada bulan. So, ila na yung problema, no? Wala kami dayat intra. Ang amon na ya, ang palangabuyan, ang tilig-angon yan amon kadadlaw. Amon na yang amon ginapakigaway. Nga kuhaon yung amon palangabuyan. Kaya mo na sa amon ginasaligan para tilig-angon amon. Aryo, arang balo ka Aryo, pero sa akon way ko ikbalosang kung anong palakat sini. Ako iga paminsar ako. Nga mag-abot sang Marso 31, ang akong pinsarya, nga ining mga sahi nin mga minibus ni Blanca nagabiyahe subong, amo na lang ning mabiyahe diri sa siyudad sa Bacolod. Kung mag-abot after sang March 31, 2023, amo na ako niya na pananaw kay ti daw sobra 1,000 ka units kuno maabot na di sa Bacolod, ang ina nga sahi sang units. Ang ako naman gali sa paminsar ko lang na ya, pero sa paginsiya istorya na ita subong Bert, ang aning sindihan ko nga kung ini department order kag ang tuyo lang is mag-comply kita sa ginatawag nga Clean Air Act, may imo managali sa aton mga individual nga mga salakyan, individual nga mga operator ang pag-comply kung Clean Air Act lang aton basihan, di ba? Ami mo, sir, no? Ang punto, pabor ko niya sa imo nga point of view mo. Kay kung wala nila din pagi sa co-op o kung korporasyon, damo, dugay na ni pila na yan ka porsyento sa mga damo, di bago, modernized na jeepney. Nga nang gagmay lang niya. Tungod ang individual, damo yan, makasarang mo. Like sa halimbawa ko lang niya, like sa ako, may pamilya ko yung alin sa gwa. Daan niya ko palang abuyan. O ano, bakal kada, para palang abuyan mo kadadlaw. Ngayatag ko pa sa co-op o kung sa korporasyon. Kaya mo na sang inatag sa akong pamilya nga para palang abuyan ko adlaw-adlaw. Okay. Daw mo na sa kasimple lang bilang video. So why sa isalig ko pa sa ibang kay Confuncio Pilato. So why pag-abot ng tempo, matinudloan ay kung sino masala. So why gali sang layi? Why sang provision sa laying? Ginao ko mangkot ko, may ara provision gid sila nga dapat nag-operate diri korporasyon o kung kooperatiba? Wala. Iya lang ya department order lang o kung memorandum circular. Nga kooperatiba o kung korporasyon ang ma-operate? Memorandum circular lang pagi sa hambal ng DOTR pero ang implementar is ang LTFRB. Okay. Gusto ko na atagon la ining parte sini sa aton nga DOTC. Kay ang ako na sa pagistorya na ita sa pagintindi ko nga pwede man lang niya ka-modernize ang mga individual nga mga salakyan mo, individual operator, maka-modernize man lang sila, nga maka-comply sila sa kung ano ang kinanglanon nga provision sa aton nga Clean Air Act, di ba? Amo nga naman, sinara, no? Nga, amo na bilang ang sistema. Nga, ang amon nga ni pagsindi, daw negosyo niya, nga ginhimo, kontraktor sa LTFRB, ang mga korporasyon pa mga co-op. Ibalik na sa programa isang LTFRB ang service contracting program. Sino ang bundle nila? Ang co-op o kung korporasyon. And then, ilang nagalambot, ang ilang liburer, ang mga gagmay operator man, at ang mga driver. Pero, tinangan ara ka sa sulod sa co-op. Pero, dinimo-imo na nila sa co-op, under ka na nila, dimuha ka nila certificate, na membro ka namon, and then, upod ka na sa programa sa service contracting program. So, ang malambot na sa mga liburer, o kung sa mga operator ko sa mga driver, 40% lang. Ako na lang 40%. Ang ara niya sa co-op, ang sisinta, kaya hambal sa co-op, may ginahatagan man kami sa LTFRB, kay parang madasig ang balanay. So, yung magbagindi, ito ginimo kontraktor sa LTFRB, ang mga co-op o korporasyon. Okay, so daw medyo may kuha na dingali. Daw may nakita ka mo nga daw medyo... daw sindikato. Daw hindi namin. Kaya ganili. Hindi naman sa processing sa mga renewal. Kaya kung individual magkadto sa Iloilo, o sa regional office natin sa LTFRB, hindi marinyo. Kaya pamangkuton ka ano ka nga co-op. Pero balik ka din sa Bacolod, datag mo sa picture, pagbalik sa picture, narinyo man yung mga franchise o kung PEO. Bisan individual? Bisan individual? Anong behind? Oo. So hindi namin nga inisyas ang gobyerno, mo sila ang pagtrato sa pangkabilugan.
Okay. So, kakatabo gali na ha. Nga hindi pag-renew kung ikaw tumakadto si Lilo. Pero hatag mo di sa picture, ma-renew saya. Oo, nan. Ay na, ano nga pagkabutang inaman? So, hindi namin. Hindi namin. Anay ka? Ining March 31, 2023, way ka mo plano magpasaka sang kasos. Ni kiti wala man basihan ni gali kung tanaw naton, way man provision sa kasuguan nga dapat kooperatiba lang ang hatagan sang franchise, way man no department order na siya, which I think you could always question sa korte. Actually, ang sistema sa subong, ginhatag na naman nga problema sa aton LGU sa Bacolod City tungkol sa kay Mayor Albi Benitez. Ginaulat na naman ang pagbalik niya kaysa subong balantaman ko kung din subong si Mayor Albi. Pagbalik niya, dyan na natin mabalaan kung ano ang resulta sa pag-istorya sa kay PBBM kag sa Secretary Bautista. Okay. So, ina nga mga problema, gin-endorso na namon tanan kag saligan kag kabas na positibo sa pagbalik din ni Mayor Albi. Basta sa kay Councilor Alvictor Espino, salamat Councilor Alvictor Espino, gitagaan mo kami pabor nga masolusyonan ang ini nga mga problema. Boy mangid gurogin paboran kundi nga ti igid pamatian kamo kag ginadala sa natungdan naton nga ahensya sang gobyerno no? Oo, kay gusto na sundara no kay ang ambalgan ni Councilor Victor Espino nga ang importante ang tiligangon nyo sa inyo panimalay. Amo na dayang dapat solusyonan. Okay, so nakita ko pero ang ako ng Bert mo ni. Ako yung paborgi kuya mo sa pag-modernize sa aton nga mga jeepneys, mga salakyan naton dire, mga round trips naton dire sa Bacolod. Pabor ko na ya kay ti kung magpabili ng tagyapon sa daan nga sistema ti do hindi namin do ay taga uswang. Pabor ko nga ma-modernize ini. Pero pabor man kuya nga ang aton nga mga jeepney kung willing man lang sila ya nga i-modernize ang ila unit nga pungganta sila ya kay moderno man ang ila nga kuan may haraman kita nga kuan sa siling mo na antes kita magkuha sang franchise o antes kita magparehistro sa aton guro nga mga salakyan may mga ahensya man ta sa gobyerno nga naga-checkyar kung bala makapasar ka sa standards ang natawag naton moderno nga jeepney. Amo gani aksidera no ang way kami gani sa isuliton ko wala kami nagakontra o kung nagapangindi sa programa sang gobyerno nga modernisasyon. So tekon ang imo pala nga buyan nga ihatag mo pala kung kay sino nga Poncio Pilato amo na yang hindi na mo nanamian. Kay may mga individual man niya nga makasara sina. Ang akon itinasarang nga ihati pa siya isalig ko pa kung kay sino nga Poncio Pilato. Ang kuan na problema na kay mag-renew kasi nga imo yang prangkisa kinanglan niya cooperative kagid o kung ano gani panawag na korporasyon di ba? Oo na gani. Muna hindi nami. Oo. Daw kuan na daw may paglapas nga tawag naton bala sa commerce man lang inisling naton bala nga ti ang tanan may diretso na iya sa pagnegosyo mo tinga ang punggan na naton sila kung naga-comply man lang sila sa requirement di ba? Malawa, aksyon boy ang punto na lang dahil sa munyo. Kung liputon sa naging man lang, kung intindihon ang pangkabilugan. Budlay magatinder sang damo nga mga personas. Lain niya ang pag-intindi mo sang isa, duwa lang niya katawo, like sang korporasyon kag kooperatiba, sila lang niya katawo imong intindihon, pero damo nga kliyente ang imo nga prosesyohon. Na amo lang nga. Okay. So, pila. Amo na daang pamangkot. Pilang intindihon mo? Pilang intindihon mo? Pilang intindihon. Sa duwa lang niya katawo yung musuryahon kumpara sa individual, damo, na hindi mo man pwede explicar sa isa. Dahil na kung korporasyon ka co-op, sa duwa lang niya katawo, okay na. Tapat na. Katawagin ko na sa istorya mo bala nga, kung ikaw operator, makakuha ka to franchise sa LTFRB sa Iloilo, sa region, mangkoton ka nga anong kooperatiba mo, ti kung way ka sang presentar ng kooperatiba, hindi ka pag i-approve. Pero kung ipagi mo sa picture, i-approve the same documents. Ang na sa gani. May case in point. May case in point kita sina, may hara kita nga kaso gid sina. Hindi pa atas parehas nga pagpatuman sang
pagsulundan sa amo ng ahensya. Bot ko silingon, may natabo na nga. Oo, Ah. Tamo na kalatabo di. Oo. Ang individual na kadto to, pagbalik di, atag sa picture, pagbalik sa picture, narinyo man. Kamu nang ka medyo problema da. Kung mangayo kasi, kadto ko tong individual, mangayo kasi certificate sa co-op, pero bayad ka naman 5,000. Tama certificate yan sa co-op na membro ka namon, pag kadto mo to, ano ka nga co-op, ano yung certification, membro ko sa co-op, narinyo man. Pero mabayad ka man niya sa kuan sa co-op? Sa co-op, sa co-op o kung korporasyon, mabayad ka tuition, nga misuan ka sang membership nga membro kanila. Tinay nagabiyahe na di subong nga mga bago nga jeepney, mga modernized jeepney, ani mga minibuses ni sa tawag ninyo. Ano na, kooperatiba kung korporasyon? Piling tanan nga mga gabiyahe di nga modernize, co-op pag korporasyon na. Wala na sang kapanag-iya nga individual. Basta modernize, wala na may kapanag-iya nga individual. So kung kooperatiba na sang nag-operate, may mga kuan man na, may mga ano panawag sila gani, may mga nablang pagtapos ng tuig daw ano ni panawag na may dividendo man na. So no. Amo na nga barganin nila sa mga pang-recruit nilang mga operator. Kung hindi ka mo magupod, maabot simpon, hindi na ka mo kabiyahe. So, amo na nga napupod. Nagpa-consolidate. Ginatagang ilang dokumento para nga i-consolidate sa co-op. Ang abi mo kung sinong dako sini nga income, ang abogado nga affiliated man sa LTFRB, nga siya ang nagapirma na para ma-consolidate ang imong dokumento. Kaysa man kay ko mag-submit ka sa imong franchise para ma-consolidate, mabayad ka man gyapon. Mabayad ka. Baon ang imong dokumento para sa imong palang abuyan, mabayad ka pa. Okay. Nasa din ang imong dokumento na din natag sang LTFRB, pribilihiyo mo na ya para sa imong palang abuyan. Diyan na nila sa imo, so ang ila pagbawi, padi sa mabayad ka. Okay. So subong sini si Mayor Albe, Councilor Al Victor Espino, may ara nga mga tika nga ginahimo para nga hindi man kamo ma-displace nga mga individual operators kag individual drivers. Yan, gusto na. Amo na, salamat kay Councilor Al Victor Espino, kay Mayor Albe, kay ginatagaan nila importansya ang ilang mga problema sa mga individual operator. Tanawon ta pa na kung anong resulta sina no? Tanawon ta pang hulaton ta pang resulta sina. Sa pagbalik ni Mayor Albe, kanya ko punta sa state visit ni PBBM, dito na kuno nila i-pick up the priority na subong. Kasi subong March, September, daw gintagaan niya status ko lang anay. Status ko ang mga tradisyonal. Kaya pagbalik niya, para nga mahatag niya ang solusyon niya nga long term. Hindi niya nga gaan ka dulce para mag-ipos ka. Kundi solusyon niya nga para pangkabilugan. Long term niya nga mga solusyon. Basta mo lang ning aton gusto ipasiguro sa inyo nga mga operators, mga individual operators, ginapasalig man ninyo nga kung in kaso ginman handa man po mag-comply sa requirement para sa Clean Air Act o kung sa handa man po mag-comply, isla ng inyong makina, kayuhon ang inyong kahas ng salakyan para nga daw gwapo man bla. Gani, sir, no, tuod-tuod gina. Pag atubang namon kay Mayor Albe, with Councilor Al Victor Espino, upod sa katapo sa LTFRB, araman si Regional Director Esminya, nagpumisa kami, kaya pamangkot kami ni Mayor Albe, kung isla tungod siyang Clean Air Act, islang engine, sugot ka mo, sugot. So, base kung islan engine, kung bakit lawas ang inyong mga sasakyan, base pagalpalon, islan. Kung ano ang mandatos, kung ano ang ginanglan nga makapaano sa LTFRB, masunod. Kaya nga, ini mandatos niya, kag ginanglano niya, iyan niya sang ahinsya man ng gobyerno, kay kada tuig, nag-report man niya mga sasakyan natin, labi na isang PUJ, nag-report man niya sa ahinsya ng gobyerno natin. Iniro pa lang makadto sa syudad, makuha business permit. So, gina-check up na kung bala, probably pa na ang imong PUJ magbiyahe. Correct. Kasi sino nang basulon pa? Ang owner o kung ang ahinsya sa gobyerno. Kaya nga, ang owner yan, masugot naman lang nga. Pag sila nga okay yan sa ahinsya sa gobyerno, okay na. Okay. Para pang istorya ninyo kay Mayor Albi, kay Councilor Al Victor Espino, kamo tanan nga asosasyon diri sa Bacolod, ara nagtambong? Bali, nakibot lang galing kami to, kaya hindi man sila gusto tani magdamo. Nakibot lang kami nga, actually ang invited to, 8 man lang kami. Ang 4 kadlag ko ng mga operator, like ang mga Tasmo,
Sakay Lines, Pilipina, kag may isa pa lang dako man yung mga operator, na mga nablang may mga unit na tag 80, tag 80, 90 nga mga unit, natislan 50 ka unit. Kag isa federasyon, to federation siyang pibakda, so kibot kami nga pagsulod namon, nagdamo. So I don't think so. So, tiyan mo na to. So, basta ang importante, napahayag namon mga problema, kag na partial solusyonan ni Mayor Albe. Okay. So, ginaulat na lang namon bong, nga kabay pa nga pagbalik ka di alin sa bukod kay PBBM, sa visit ya, nga pagbalik nga kabay pa. No? Nga gapiligid kami nga pagbalik yan ng positibo. Na hindi na magproblema ang mga individual ng mga operator. Aring sitwasyon subong Berto, kundi ang sa report nga mo din na maton, ining bulan sa September, tubtub sa October, madamo nga mga inabot diri nga mga ining mga modernized jeep balang natawag naton, daw malambot na sila guro mga 1,000 muna ang tuod na siya nga within this September and October. Actually, pag meeting namon to, before yung oras, 10 o'clock to yung schedule ni Mayor Albe, kag sang LT Barbe, mag-meeting sa mga korporasyon, kag sa mga co-op. So, economic liable ko, no? Viable. Economic viable ko, no? So, nagambal sila kay Mayor Albe, kag garaman ng LT Barbe, nga by October, 500 units ang 500? abot nga modernized unit. Okay. So, ano na sang katuyuan. So, piyahe man sila. Balo ka, Sindora, no? Kung 500 units ang maabot total as of October, may iba na 500 units man eh. Ang inyo. Ang consolidation. Kaya ang basihan sang modernized unit, ang consolidated ng mga mga traditional unit. Amo na sa ang ginabaylo sa modernized unit. Hindi ka man pagtagaan kung wala ka consolidated. So amo na sang pamangkot. Pala nagtambot 500 ang na-consolidate sa kabilugan basi pa man lang. Wala man kami sa kabilugan record. Kasi ang pag-meeting namon to, pamangkot ko gani, ilan na ka porsyento ang consolidated. Nga ara na sa buong LT Barbe, para mabalaan man namon, pila na ka number of units, nga dapat maabot nga modernized unit diri sa siyudad ng Bacolod. Okay. Kaya nga, ako na tanaw, mo, let's say by October, mag-abot sila mga 500 units dire, diba si kung kulangon pasahero, to sina kag mapirdi, nagidako ang aton ng mga drivers. So mo nang hindi gusto matabo ni Mayor Albe, no? Nga amo nang yang solusyonan, nga dapat ang tradisyonal sige lang. Kaya kung may modernized unit kaya, hala sige ka man daya biyahe, tradisyonal biyahe ka man daya. Di kung magdamo na bugasan o kung siligangon. Di kung magdamo na kadamo karon, hindi nga daan, pila nga daan, ng capacity nga daan na sang modernized jeep na kung tama na kadamo, basi ko ng pasahero nyo, hindi ka mo damo pasahero tungod nga kadamo nagidiyas ang sakyan. Sundaran, ina nga mga problema ya. Ang traditional, why na problema? Pwede ka nila magpinubo plite. Ang importante man lang yung traditional operator o kung driver, may dalon sila sa ila palimalay kada adlaw. Mas kamay lang. May palangitanaan, may palangabuyan. Ini ang mga modernized unit, may obligasyon ni sila ya o kung may amortisasyon ni sila kada bulan. So amo na sa ang problema sa dalanon. Kung paano na nila makupapan ang ilang amortisasyon kada bulan. Kapin pa kung sige biyahe sang traditional nga jeep, biyahe sila kagti ang pasahero hindi gid ma-maximize ang pasahero nila ti basi kung hindi sila maka-income para ibayad sa amortization mo nang butong silingon. Ilan na problema, no? Kaya kami, siyempre, kasabay lang kami. Kaya ang amo niya gusto sa tradisyonal o kung sa mga individual ng mga operator, hindi lang kami madulaan sa palangabuhian. Ako lang niya amon tinutuyo. Wala kami na tinutuyo nga kung ano man daya, mag-compete sa ila, basta magdaloon lang niya ang amon individual ng mga operator, kang mga driver, para sa ila tagadlaw nga palangabuhian sa ila panimalay. Ti sa inyo nga mga traditional subong nakaistoryanay makamo regarding sinin kada kon ka man guro sa natabo to sa nagliga nga daw ang isa ka driver sa traditional nga jeep kag isang modernized jeep do nagalalisay to na anong sitwasyon na inistoryahan nyo man na? Wala ka, Sendoran, mga senaryo lang na nga daw gusto nila ipagwa. Ang mga traditional driver siya,
kabalo na sila sa ilang stand. Mhm. Nga amo na mo programa na yun sa national government. So kung hindi kaya kasaho saya imo traditional traditional jeepney nga ginadrivean, hindi ka na niya magdahi. Mhm. Kung na ano kaya sila, apply kasi ila kag dito ka mag-drive. Okay. Wala man na mo na ganing ginapanawagan ko ang mga operator, driver. May mga radyo sunduran sa nga mga operator, driver man. Amo na yang palangabuyan nila. So kun mahilab ka na like ang imo kalanon sa Babola Misa. Kwaon pa, sobra naman na, hindi naman na namin. Kami, amo na nga, makitaan natin yung solusyon, na makapaayo sa kabilugan, hindi nga makapaayo lang yan, kung kasino nga punto pilato. Sige, okay. So, amo na, basta nga, kuhan kita, nagalaom lang, nga may maayo lang resulta ang mga tikang sumong ginahimo ni Mayor Albe, kag ni Councilor Al Victor Espino, para nga aton mga drivers, no? Nga sang traditional jeepney naton, ti sa uli, kung ma-modernize na, kung hindi na traditional, modernize man kamo, kung ma-comply mo lang kamo sa requirement, kabay pa may mayo lang nga balita nga idalon sa inyo, para nga, amo na ba naton, hindi mapektuhan ang plangabuyan sa aton mga drivers, nga tuyo man lang, kada adlaw may dalon na sila sa ilang nga panimalay, bla, sa kita nila, sa pagbiyahe nila. Amo nga nga, inablang ang mga sitwasyon, dapat hindi na natin profesionalon nga para lang yan sa aton makapayo sa aton kagalingon, dapat pamin sa aton ta nga makapayo sa kabilugan. Anong epekto? Kay balo ka may mga ara man yung tawo nga makapayo lang yan sa ilang personalidad. O kung gusto mapakilala nga maayos kag makasarang, so kabalo kami nga inatanan nga mga unit, utang ina. Pero ang ila daya nga objectives o kung ila daya nga gina-observe o kung ginalagas, ang one time, big time. Amo lang na yan. Wala na yan iban. Kayaan mo lang na yan nila. Doon naintindihan kung imubot sa lingon sa one time, big time. No. Anyway, kagtason ini ang kung tanaon naton sa sitwasyon sa sistema subong ati korporasyon ng padlagan kung mag-successful giman ni siya, ang gadamo kwarta sini ang tag-iya sa korporasyon gali. Ang driver, way mo lang kinasulduhan mo sa kadadlaw do pila? 450? Amo na to da sundara no ang inang mga sistema balo ka ang kabilugan ni sa Ciudad ng Bacolod more or less mga 4,000 o 3,887 operational unit, additional unit. Okay. So ang gin-approve sa LPTRP o kung local transport local public transport route plan 1,066 o 1,000 actually may mga pang-developmental na malambot niya sa 1,098 o kung 1,096. So out of 3,887 amo lang na ang bilin sina anong matabo. Bro, kung mag-operate ang 1,098 na makasarang na sa volume sa pasahero des Bacolod? Amo na siyang pamangkot. Like siyang inisplikato siyang amon nga Secretary General sa Stone, na din presidente sa shopping o kung northbound terminal, pagkat sa downtown. So amo na sa kay may competition sa kung pila kapasahero ang halin sa north. Pagkat sa downtown. Hindi maka-cope up Pero ang aton nga ginalantaw is ang distance ang kada salakyan. Okay. Hindi nga makaganar lang ang isa kasakyan. Ang distance kag ang akomodasyon sa mga pasahero amo na yung atong ginalantaw. Pila ni ang konima, pila ni capacity ni sang kondo, pila ni kuno 20, pila capacity sa naman? 30 ko no. 30 standing daw ang tindog sina daw ma-standing position daw 8 kung pulo. Pulo, son 20 ang seating. Muna. Na daw mo muna. Kasi ang aton din nga mga traditional, like yung mga delika, gaban tiuno man yung seating capacity. So, galing kaya muna, hindi, ang traditional yan, maduko ka. Hindi ka na magduko. So, tawad, pagsaka mo. Kunti mayo lang na kay bago. Pagdaan ka ron. Amugin man ta sinayang ang mga Pilipino, labi na gid ang Negros, labi na gid ang Bacolod. Basta bago. Yung mga tikalon gid man taya. Basta bago. Kasi gusto taya magbago lang niya pirmi. Sige. Ano gid bala ang resulta sa pangkabilugan? Amo na dito ni aton lang taon. Pulaton ta na kung anong resulta ni sang kay Mayor Albe kag kay Al Victor Espino, tulaton naton kay layo-layo pa man ang Marso 31 but hopefully
maproteksyonan ang aton nga mga traditional nga mga drivers bala kay kadamo sa mapektuhan gid mo if ever nga hindi ni mahimuan sang aksyon Amigo Albert, no? Damo gid mapektuhan, no? So salamat gid for your time kag pabuton ta lang let's be positive nga mga may positibo lang nga resulta ang mga tikang ginahimo nila ni mayor kag ni councilor, no? Amo gani kabay pa, no? Na positibo pagbalik din ni Mayor Albe. Ang ambal man to ni Councilor Albictor Espino, i-update sa kami para ma-update mo namon ang mga individual operator. Sige. Salamat. Salamat. Salamat gid sa imo time, Amigo Albert. Thank you very much. Salamat man sa imo pagatag man sa amon kansa nga makapabutyag sa amon man nga mga problema. Sige, mga ka-aksyon si Albert Villanueva ang chairman sa ESTO, no? Isa man sa dako nga federasyon organisasyon sa mga jeepney drivers diri sa Bacolod, no? Siling ni Gracia sa MID ang tuyos ng bag-o utility jeepney i-monopolize ang PUV tapos kung wala na kompetensya pasaka sila sa plite wala ka mahimo kay wala ka na masakyan nga iban pa. Dason kuno i-check kuno kung mga Chinese ang owner, makaluluoy ang mga pigado, no? Ilan na ang pananawan. Ana Sinoro morning. Star Mayo, Ma'am Vanessa Mayo kag Dr. Matt Mayo sa Rochester, Minnesota, mga agaman. Si Roberto Hiraposco Caraballo, no? Silduan na sa operator ng mga drivers ang minimum paano makaigo na sa kadlaw kung 450 lang ang ipauli mo sa imo panimalay kung mas laguron ka nga 5, hindi ka igo no? Tagaan dumananda mga aga, no? Christian Ikis sang barangay Tambad, Kawayan. Good morning dira sa imo. Embong Jocampo, kagawad mga aga, kag advance happy birthday boss ni Kapitan Vito gahaton kapag imbitar sila panyaga boss gawad do medyo kuan gid. Mary Joy Samson, yada. Morning sa imo. Kay Jocelyn, kag kay sa aton dira iban ka nga monitor sa Facebook. Mga ka-aksyon, isa naman kay edisyon sa kapihan sa aksyon naton gidulong sa inyo. Ginadulong man sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant. Sa masunod nga Domingo, pudyapon sa inyo alagad Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.